Kag sa aton nga good vibes, ang mga entries para sa pinakauna nga Bacolod Film Festival sarang na masaksihan sumugod buwas, tubtob sa Sunday. Kag arin pinakanami nga balita, ang mabakal sa mga tiket, pwede magdaog sang iPhone 15 o kung 100,000 pesos nga cash. Sa 200 pesos mo, sarang mo na malantaw ang 5 tanan ka mga entries sa pinakauna nga Bacolod Film Festival. Ang ini nga mga short films ang himo sa mga Bacolod noon, kag ang screening magasugod na sa buwas nga adlaw, kag tubtob sa Domingo. May napulo tanan ka mga pelikula nga entries para sa film festival, ang Flower a Day, Aninaw, Blind Date, Chicken Inasal, Globe, Laragway sa Karon, Manukan Country, Puli na di Ditchy Leslie, ang pwesto ni Pistong kag The Mansion. Kag sa mga mabakal sa tickets, may 5 ka mga sarang mapilian nga magdaog sang iPhone 15 kag 3 ang sarang magdaog sang tig 100,000 pesos. Again, 5 ang madaog sang iPhone 15 kag 3 ang magdaog sang tig 100,000 pesos kada isa. Nakalantaw ka na sa pelikula sa Bacolod noon, pwede ka pa magdaog sa paraffle. Pwede mabakal ang tickets sa Bacolod City Government Lobby, kag Ayala Malls Capital Central, kag SM City Bacolod.